na sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500, ang health mo protektado. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow, may puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais marating sa bawat boses na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang News FM. Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampyon na estasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Let's go! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko, ito ang radyo ko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7.
Oras sa K5 News FM Iloilo, oras sa Pilipinas, 1:11 na sa hapon. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one. Ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Good afternoon mga maninoy kag maninay. Oras na para sa Secret Memories. Dire lamang sa kampiyon nga estasyon ang number 1 FM station sa Iloilo, ang K5 News FM. Subong gahapon mga maninoy kag maninay, bauti surprise. Kay subong gahapon upod nyo ang inyong ihada Jenjen. Temporaryo anay kita no nga magatalos kay maninay mane, basi na tingala ka mo ba Lunes pa lang si ihada Jenjen aton upod ba. Sa karon mga maninoy kag maninay, ginbusla nato ng inyong maninay mane because nga subong gahapon may ginapatigayon nga medical mission dito sa may Banwa sang Sara. Medical mission sang Klinika de Alternativa Medicina and Wellness Center. Naghatag sang libre nga consultation dito sa mga taga Banwa sang Sara. Dito busy ang aton nga maninay mane. Kag of course dito man ang aton nga area manager kay K5 Ray Espeja Umalay kag ang mga managers sang Klinika de Alternativa Medicina and Wellness Center. So kahapon sa Banwa sang Carles sila, now sa Banwa naman sang Sara. Di ako anay ang inyong makaupod subong hapon mga maninoy kag maninay, so update nyo ako until 2:30 subong hapon. Bangod ululupod kita nga hibalo naman ang panibag-o nga istorya sa aton drama pinanid sang gugma o kun the pages of love. Imbokada nga semana, panibago naman nga klase sang istorya sang paghigugma. Ano ay ang aton nga mabatian karon? Would it be a lesson learned nga istorya sa paghigugma o kun happy ending?
Biyana kita sa ikatatlong adlaw sa bulan sa paghigugma. Month of love na naman subong mga maninoy kag maninay. Bulan sang mga magkahagugma. Pabinit anay, paiway anay ang mga single dira. Bulan ini sang mga couples, sang mga partners. Sige lang inyo bulan ya sa bulan sang Marso. Ululupod taya mga maninoy kag maninay. Pero ang bulan sang paghigugma no, ang February, Feb-ibig naton, ang hindi man necessarily nga dapat sa mag-couple lang, sa mag-partner, sa mag-boyfriend, girlfriend, sa mag-asawa. Pwede man sa pagpalangga na within friends, pagpalangga within a family, pagpalangga sa imo nga mga pets, pagpalangga sa all forms of love, mga maninoy kag maninay ginasaulog naton subong nga bulan sang Pebrero. Ganiman, subong nga bulan sang Pebrero, mga maninoy kag maninay, love is in the air. Kag ipabutsag naton on air ang inyong pagpalanggaan. So sa mga maninoy kag maninay naton dira ano nga may unforgettable love story nga pwede ma-feature on air. Ipasakop lang diri sa aton nga programa. Magpasakop sa DTX 500 kag D3 Bio kag K5 Feb-ibig Valentine Special para sa magka-K-sintahan. Kung ikaw ang or kamo ang magkahagugma kag may unique kag inspiring love stories, ipasakop na diri sa aton activity no sa February 14. Kung gusto nyo nga sa February 14, libre inyo nga date, mag-join na dari sa aton nga DTX 500 and D3 Bio ka K5 Feb-ibig Valentine Special para sa magkasintahan. Para sa mechanics of the game, mga maninoy kag maninay, i-check ang official Facebook page sa K5 News FM Iloilo 88.7 Digital. I-share nyo man ang inyo nga mga nakakakilig nga love stories sa aton Facebook. Kay i-feature nato na on air. Kung kamo ay may unique na istorya sang paghikugma. Basi malay mo sa sunod, ma-feature ng inyong love stories ng imo girlfriends, ng imo boyfriends, ng imo asawa kag bana sa aton drama Pinanid sang Gugma ukon The Pages of Love. So, moving forward, mga maninoy kag maninay, no? Amo na to ang aton nga activity for this February, mga maninoy kag maninay. So, gina-invite gid kamo no ni Ihada Janjan nga magpasakop sa aton drama Pinanid sang Gugma o kun DTX 500 kag D3 Bio Feb-ibig Valentine Special para sa magka-K-sintahan. Subong nga hapon, mga maninoy kag maninay, mabatian man kita live sa aton Facebook page ang K5 News FM Iloilo 88.7 Digital kag K5 News FM Iloilo 88.7. Please share our Facebook Live.
Kag sa tanan nga may mga pagpanamyaw, may luyog i-shout out or may ginasaulog subong adlaw. Pwede gid mo maka-comment sa aton Facebook page ang K5 News FM Iloilo 88.7 digital o kung mag-text magtawag sa aton hotline 0999-807-1909. Live man kita sa 88.7 sa FM dial sa lilisuan sang inyo mga radyo. Live man kita sa relay stations ng K5 News FM Iloilo ang K3 FM Yagao, K3 FM Kalinog, K3 FM Leganes, K5 News FM Pasig City, kag of course ang K5 News FM Sara. So good afternoon sa akon nga mga maninoy kag maninay nga nakatutok sa ton Facebook Live. Bo si Sir Bontisoy Espinosa Castro hamanang ihada dyan makadto ko da karon. See you soon sir. Hapit lang dis estasyon lagaw-lagaw lang. Si Maninay Maricel Baluro Kasiple nakatutok man sa aton dito sa may barangay Balabago Haro. And of course, si K5 or si Maninay Rachel Tuando, good afternoon, Ged. Hello sa mga Pototanons watching all the way from Kuwait. Ginatamyaw manaw ni K5 Ray Espeha Umalay ang mga Pototanons subong nga hapon. And of course, si Maninay Bings PSG, kamusta Maninay? And of course, si Sir Ikaw na lang, maayong hapon, Ged. Sir Ikaw na lang. Ginatamyo talang man sa happy birthday ang sister ni Ma'am Bings PSG nga si Hawak Shatong Leda. Happy birthday again. Kag sa tanan nga nagasaulog sang ilang kaadlawan, ginatamyo gid kamo ni ihada Jen sa happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday just for you. Happy birthday to you. Happy birthday. Sa tanan nga nagasaulog sa ilang kaadlawan, happy birthday ged and enjoy your day mga maninoy kag maninay, mga ihado kag ihada. Subong man mga maninoy kag maninay, ginatamyo naton sa maayong hapon si Sir Hudlo Montana, si Ma'am Jamaica Fano Gape, good afternoon ged, and ginatamyo talang ang Gape family sa may San Nicolas Tapaz, good afternoon ged irano. Subong nga hapon mga maninoy kag maninay, bukada nga semana, panibago naman nga istorya sang pagkigugma. Istorya ni Ma'am Mutya ang aton karon mabatian sa aton drama Pinanid sang Gugma ukon The Pages of Love. Ano ayhan ang istorya ni Ma'am Mutya? Ano bala ang himuon ni Ma'am Mutya mga maninoy kag maninay kung siya ang natalana na ikasal sa iya boyfriend apang may nabilin pa nga paghikugma sa iya nga ex-boyfriend. Grabe ya story yata ba? Imbukada sang Lunes daw mainit-init na nihaw. Ginabantayan tagid ang reaksyon ni Maninay Azun Pineda. Kung ikaw Maninay, ano yung mahambal mo sa istorya no ni Ma'am Mutya nga kalaslo na pero na naga-meet pa sila or nagapakikipagkita pa sa iyang ex-boyfriend kaya may pagpalangga pa, may feelings pa nga nabilin. Updin niyo ako mga maninoy kag maninay, hibalo naton ang istorya ni Ma'am Mutya sa aton drama Pinanid sang Gugma ukon The Pages of Love. Standby lang kamo no kay magasunod na ang aton nga drama. Samtang nagahulat-hulat sa aton nga drama, amat-amat naman dira pabukal sang tubig
kag magtimpla sang DTX Coffee Mix kag magpahunay-hunay kay update niyo ako pamatian naton ang istorya ni Ma'am Mutya. Grabe kay si Ma'am Mutya. Siga mga maninoy kag maninay no, pangita na sang manami nga pwestohan, maghilay-hilay na sa duyan kung may duyan. Kay pamatian na naton ang istorya ni Mamutya sa hindi lamang madugay. Standby ka mo mga maninoy kag maninay. Secret Memories. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Secret Memories. On 88.7 K5 News FM. Secret Memories. Wala ko labot sa imo mga nagdilikat. Kung sino ka kag ano ka man. Ang importante sa mga palangka ta ka. At tubangon kong mga pagtilaw. Nga kaupod ka. Imagine me without you. I've been lost and so confused. Hindi pwede nga mangin kita nga duha. Hindi pwede nga kita tubtubsan o. You never could say you never go out my way. Wala sang bisan sino nga makaagaw sa imo sa akon. Bisan pa ang asawa mo. Ginapangako ko, ikaw lang ang babae sa kabuhi ko. We've come so far to leave it all behind. I wonder why. Lauman ko gidang pangako, mga ina. Tungod ikaw lang ang lalaki sa kabuhi ko. Ginahigugma ko gid ikaw. Kag ginahigugma ko man ikaw. My love, please stay. You and I. Ang tagsa katinuga may kasaysayan sa paghigugma. Kapaslawan, kadalagan, kasakit man o kun kalipay. Mga pinani sang gugma. The pages of love. Isa ka palatuntunan nga magahatag sa inyo sang kalingawan, inspirasyon, kag pagtulunan. Mga pinani sang gugma. The pages of love. Ang ini nga produksyon ginadulot sa inyo sang K5 News FM, Ilonggo Drama Production Center. Mga pinani sang gugma. The pages of love. Oh, stay in love this way, no matter what they say. Kamusta kamo mga pinalangga namon nga mga tagpalamati? Karon nga hapon, isa naman kakasaysayan sa paghigugma ang amon paghahatagan sang kabuhi diri sa mga pinanid sang gugma. The pages of love. Subong nga adlaw, ang kasaysayan nga hatagan naton sang kabuhi naghalin kay Mutya sang Bacolod City kag ang magadala amo si Angeline Buenafe.
ang siling mo, Day? Yes, Day. Nagbalik siya. Ay, Diyos ko mo, Tia. Di ano na lang na. Nangyari na ni Nasunadlo ka siya na mo ni Derek. Pero paano ka mo ni Allen? Amo na ganing na problema ko, Day. Kay, ano ka naman na tibala? Hindi, mas palangga ko si Allen sa kay Derek. Ay, ambot nga babayi ka. Dumagaga ko yung sa imo, Day, Wala pa ka mo nakasal ni Derek, pero may nahimo ka na yung sala. Day, ay, ambot. Tao lang ko May balatsyagon, kuya, kag nagapalangga ko. Oo, gani. Tawo ka lang, pero may masakitan kaya sa ginahimo mo. Day, ikaw lang nakahibalos ang tanan ngayon, ha? Bisa ng mga pamilya ko, wala ganiyan ay kabalo, Day. Day, masaligan mo, kuya. Pero isa lang ginang pamangkot, kuya, ha? Madayon ang kasal o kung hindi? Madayon, Day. Madayon. Yes, babe. Babe, pabuton ta ka diha. Hindi ko bala magkaon kung hindi ka magabot. Okay, babe. Wait ko na ha. Kay may ginapitan ako, babe. Ha, please. Amo bala? Ay, babe, i-open ba lang kamera mo? Gusto ko makita kung nag-ano ka dira Ha? Okay, babe. Dali lang kita. Wait lang gid, babe. Ara man ang gali. Pero babe, nga daw nagapanik ka. Daw ginahapo ka gid. Okay ka lang? Yes, babe. Okay lang ko. No need to worry. Nagapangita lang biya ko sang, masanag nga lugar Amo bala? Ay nga, babe, sa din ka subungaw? Daw ara ka sa hotel? Yes, babe. Di bala? You forgot I told you nga diri kami ma-meet up sang client ko? Nalitan mo? Sorry, gali, no? Bibig kay dasi ko malipat Tungod kadamos ang obra ko. Wala labot nga sako pata sa kasalta. Yeah, that's okay, babe. No worries. Okay. Sige na, babe. Bye-bye na. Hingagaw ka ng mga 5 p.m., ha? Yes, babe. Okay, babe. 30 minutes. Ay, anak ko na basta hindi lang traffic. Promise. Okay. Sige, babe. I love you. I love you too, babe. Bye! Allen! Hindi kinakayaman sa imo ka. The best ka, kid. Amo man ikaw, Allen. Pero na ano na to? Dayunon mo gid bala ang kasal? Yes, Allen. Preparado ng tanan Kasal na lang ang kulang sa amon. Paano ako? Kung makasal na ka mo, wala ka na sa time sa akon. Actually, I don't know. Abi ka ikaw Abi ko nadula ka na sa kabuhi ko pero nagbalik ka pa. Tungod pa lang gata ka mo dyan. Nagalibog na lang ang ulo ko, Allen.
Nakonsensya ako sa ginahimo ta, pero wala akong mahimo tungod panangga ta ka. Labs, dinabi kong malagyo na lang ta. Ha? Oo ka. Mangita ta sa lugar nga wala sa mga pugong sa pagpalagaan ay ta. God, please. Paminsara sa mayo ginahambal ko sa imo. Paminsara sa mayo mo siya. Secret Memories. Secret Memories. Ang mga Ilonggo, naka D3 Bio na. Ang mga Akyanon, naka D3 Bio ron. Lahat ng Pinoy, mag D3 Bio na. D3 Bio. May virgin coconut oil kag vitamin D3. D3 Bio. May 3-way protection kontra cancer. Kahatag proteksyon, batok sa mga infection tungod sa bakterya kag viruses. Kahatag man sang brain protection kag extra energy. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Bakal na sa mga butika. DTX 500 ang free radical neutralizing supplement. Ini ang may 1.3 million auric unit score sa talaksan sang antioxidant. Likawan ang komplikasyon ng balatian. Mag DTX 500 ang pinakakampyon ng antioxidant. DTX 500. DTX 500. Ulang sa pagkaon sang utan kang prutas, hindi na magkabalaka. Mag DTX 500 ka na. Ang DTX 500 bastante sang antioxidant. Pangontra sa mga halit nga free radicals. Likawan ang balatian. Mag DTX 500 ka. DTX 500. DTX Coffee Mix. Ako si Nato Barrios, mahilig gid sa kape. Apang talupangdan ko nga mapula-pula akong ihi. Pagod gali sa kape nga akong ginainom. Tintistingan ko ang DTX Coffee Mix. Kanamit gid kag nagbalik ang katinaw sang akong pagpangihi. Naga-detoxify gali sang toxin sa lawas ng DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Rick Vista nga isa ka negosyante. Agod yung magpabiling nga alerto, DTX Coffee Mix ang ginainom ko. Gani sa mga amigo ko da nga mga negosyante, DTX Coffee Mix na kamo. DTX Coffee Mix, mga pinata. DTX Coffee Mix. Mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Kugali si Bibi, masami ko bina-allergy. Iski magwa lang ko kag mahanginan. Damo din pula-pula sa likod ko kasabot ko. Pero sa pagsugod ko inom sa Mighty C, grabing epekto, inuras lang, nadula na dayo ng ako niya allergy. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Edgar Santiago sa tricycle driver. Masami ako ginasipon kag ginaubo. Pero sang pagtumar ko sang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C, isang magsulay pa ko sang ulan. Ulan ako ginadutlan sang balatian. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Spore Biotics. Ang Fortified Probiotics. May 80 billion CFU sang good bacteria. Spore Biotics. Gabulig sa pagtapna sang gagaw ng H. pylori nga nagatuga sang ulcer. Magklinika. Spore Biotics ka. Gasakit ang tiyan. Mag-Spore Biotics. Kabutod-butod ang tiyan at hindi matunawan. Mag-Spore Biotics. Gabulig sa pagpanami sang digestion nagpagkakas sang toxins sa bituka para healthy ang tiyan. Magklinika. Spore Biotics. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa kang Eurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan. I-Memory Advance na yan. Memory Advanced Syrup. Mabakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Good news! Good news! Sarang na kamo makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Wow! Yari ang mga masunod nga schedule sang consultation sa Pasay City Branch. Kada Lunes kag Huwebes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Salvacion Street Corner, A. Panes Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Kalinog Branch, kada Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes kag Domingo, alas 8 sa aga hasta alas 5 sang hapon sa Costmart Kalinog. Sa Miagao Branch, kada Domingo kag Martes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Orbe Street, Baybay Norte, Miagao. Kag sa Iloilo City, kada Lunes, Martes, Miyerkules kag Biyernes, alas 8 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa E. Lopez Street sa kilid sang Robinson's Haro. Ikaayong lawas halungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy.
Ladies and gentlemen, please welcome Tatay Diggs, ang presidente ng bansang ayaw sa mabaho at maitim na kilikili. When I say stop, stop nyo yan. Ayaw na ayaw ko yung may putok, lalo na ito mang kilikili. Ano yan, alkitran? Kaya kung ako sa inyo, gumamit ng Clinica Deo Fresh. Makakasiguro kayo dito, mawawala ang baho ng kilikili nyo at mawawala ang pangingitim ng underarm. Clinica Deo Fresh para tanggalin ang mabahong amoy ng kilikili mo. Para manatili itong malinis, para hindi mangingitim ang kilikili mo. Clinica Deo Fresh. Kaya subukan ninyo. Clinica Deo Fresh. Deo Roll On. Feel fresh and clean all day long. Clinica Deo Fresh. Clinica Deo Fresh. Available now. Kadaragsa nga punggot, DTX Beauty Soap. Magaspang mapanit, DTX Beauty Soap. Galao magputi, DTX Beauty Soap. Puro katul-katul, DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. All natural, antimicrobial, nagahatag proteksyon batok sa mga skin diseases. Himo sa guava leaf extract, madre de cacao leaf extract, papaya fruit extract, kag virgin coconut oil. DTX Beauty Soap. Bakal na sa mga butika. Extend Food Supplement for Men. Ako si Eric, isa ko ka jeepney driver. Di nagid ka to sik ang akon man no. Siling sa migo ko, itry ang Extend Food Supplement for Men. Kaya epektibo ko no. Akon gintilawan, abaw, gatok turaok gid ang akon man no. Kanamit gid sa experience ba? Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men. Ako si Fred Domingo, Extend Food Supplement user. Dako gid nga bulig sa amo mag-asawa ang Extend Food Supplement for Men. Kaysang una abi daw wala nagiganay, pero may himala pa man gali. Salamat gid sa Extend Food Supplement for Men. Epektibo gid. Extend Food Supplement for Men. DTX 500. Nakatamo na pala ang kulubot sa imong itsura? Mag DTX 500 na. Masamini ka palatian? I-DTX 500 muna. Kung kulang ka sa antioxidant, nagatiggulang ka. Mag DTX 500. Agud maging mas hubin sa edad ang itsura. DTX 500. DTX 500. Ang pag-inom kag pagpanigarilyo sa lawas ang hindi maayo. Dapat adlaw-adlaw protektado. Mag DTX 500. Aga, udto, kagabi. DTX 500. Ang pangpawi kag super detox mo. DTX 500. D3 Bio with Physio. Ako si Boy Fidel, isang health researcher kag isa man ka registered nurse. Sa nagsugod ako tumal sang D3 Bio, mas naging klaro kag alerto ang akong paminsaro. D3 Bio. Ang D3 yung may Physio. Ang Physio yung may D3. D3 Bio. D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mason na diagnose na may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Physio. Ang Physio yung may D3. Mga butika. Secret Memories. Secret Memories. An 88.7. Ano? Nabuang ka na bala, Allen? Mutya? Kung himuon ko na dako nga kahuyanan nila sa pamilya ko ag sa pamilya ni Derek. Ano, abi ka daw, hindi ko gid mabato ni. Pero sige. Okay. Kung nato kong desisyon mo, basta ari lang ako ka. Ari lang ako nga nagapalangga sa imo. Allen? Palangga ko gid ikaw. Sige na. Magilis ka na. Basi kung ginahulat ka na ni Derek.
Babe. O, ano? Kamusta ang biyahe? Okay lang, babe. Medyo stress gani kay, biya kay, pwede ka traffic. Amo gani. Tingala ko man mga 6:30 kag di nakabot. Dali na. Makao na ta. Ato na sila ni mami kag ni daddy nagulat sa lamisa eh. Sure, babe. Dali ka. Okay. Babe, abi mo bala? Dumaano na gid makita si mami kag si daddy ang apo nila. Derek? Ginambalan ko sila. Nga kung mas excited ka mo, mas excited ako. Ari na kita. Mami? Dad? Iho! Iha! Dali na, magpungko na ka mo. Hi, tita. Tito, hello. Hi. Abi, daddy na lang ang itawag po sa amon. Kay sa manason nga adlaw. Kaslo na kamo sang onik o iho na mo. Dad. Husto si Ramon, Iha. Pero, anay ka? Iha? Anong natabo sa bayo mo? Ha? Ano ina? Paso sang sigarilyo? Ha? Ay, Kwan. Ay, oo, tita. Abi kay kaina dito sa hotel. Ako sa ground floor kag may naghaboy gali sang upos sang sigarilyo. Ay, tapos natupagid bala tita sa bayo ko, Babe? Wala mo'y naging sugid sa ako na. Ay, Kwan, babe. Wala na lang kay ma-handle ko man ang sitwasyon. It's okay lang man, babe. And okay lang man ko. I now pronounce you husband and wife. Yes, Derek. I love you so much. I love you too, Derek. Mananakon ka na giparang. Derek, I love you too. Oh my gosh. Naidlog ko sa imo. Super gandang kahidlog ko sa imo. Oh, Ale. Budya.
kay kasakit sa ulo ko, ha? Dumasuka ko kag ginao kay ang tiyan ko. Babe. Derek, bangon na, babe. Babe. Babe, nano ka? Babe. Nano ka? Nagalain ang pamatsyag ko, babe, kag dumasuka ko. Babe? Basi kung nagabusong ka na. Magidadi na ako. Babe, himo singagaw ha? Mapakonsulta kita. Yes! Oh, babe, dadi na ako. Hi, baby! 3 months ka pa lang sa tiyan ni Mami, pero you know what? Excited na kami katama nga makita ka tanan-tanan. Super excited na gid si daddy mo, kag si lola mo, kag si lolo mo. I love you so much, baby. Babe, babe? Ay, babe. Kinay ka pick up ko si baby. Dali ka, babe. Gusto mo man nga hapo-hapon mo siya? Here, babe, oh. Ikaw pa bala. Mutya. Abi ko anay kung maayo kang asawa. Babe? Maayo kang babae. Kagtalahawon sang tanan. Babe? Anong mood mo silingon man? Ano ini? Ha? Ano ini? Ha? Cellphone ko man na, babe. Kag... Hindi. Ano? Babe? Nagahimo ka mo sangbol sa kikita mo? Babe? Grabe ba? Tanan nga posisyon kuha ninyo? Wala pagalit kita nakasal? Amo na naglingihimo nyo sa akon? Babe, dali lang. Wala ka sa ulak klase babae? Kung wala ka lang nagabusong, basi kong tiniraw talaga! Babe, patag ko, babe. Patag ko. Wala ka na saan dapat ipatag sa akon! Saan tago? Sinong amay sa kinatala mo? Sino? Babe, please. Babe, please, patag ako, babe, please. Please. Wala na rin naman kahit nabalikan. Wala nang tamis nung ika'y nahakan. At sa huling paalam naintindihan. Nagabaga ang mata ni Derek sa kaakig. Nagpaathag ako sa iya, kag wala siya nagpati. Ginsend gali ni Alin ang tanan nga video, nga wala man ako makahibalo, nga ginkuhaan gali niya sang sekreto. Daw mabuang ako, wala ako makahibalo kung ano ang himuon ko. Sa subong, ari ako sa balay, kag akig man sila ni Mama kag ni Papa sa akon.
Kung hindi lang tungod sa ginabusong ko, hindi gid sila magpaton sa akon. Madamo gid nga salamat sa paghatag ninyo kaboy sa akon sulat. Ang tagpadala, Mutya. Nasa isip, hindi maitanggi. Abyan, amo ato ang kasaysayan nga ginhatagan naton sang kabuhi diri sa mga pinanid sang gugma. The Pages of Love. Ginsalat kag sa direksyon ni Melvin Flores Plutinia. Recording engineer Noli Aparicio. Musical director Carlos Bols Mondia. Special sound effects Chester John Veronque. Ugal nga ginadulot sa inyo sang K5 News FM Ilonggo Drama Production Center. Ang kampyon nga istasyon. K5 News FM. Secret Memories. Secret Memories. D3 Bio Health News. D3 Bio. Ako si Gabriel. Nagalibogin ang akong ulo kung paano magpaniwang kaya wala na tayo mag-exercise. Ilawan ko inom ang D3 Bio with BCO. 2 weeks ko pa lang ang pag-inom. Nabatsagan ko ng paghalog sa akong dilargo. Nagamay ang akong nga buyon. D3 Bio. Ang D3 nga may BCO. BCO nga may D3. Paano gid bala ginapabakod ni D3 Bio ang imo nga resistensya, no? So ang immune system may halo ini nga clear and colorless nga likido, Sir JP. Nga kung tawagon lymph, no? Amo ini ang likido nga ginalanguyan sang imo nga mga WBCs para makalusot sa tissues, no? Kay ang imo da nga mga tissues dapat may spaces nga makalabay ang imo nga mga soldado sa lawas agud makaabot sa site of infection. Imagine, Sir Kevin, damo gid labayan ang imo soldado bag-o kaabot sa gitawag site infection. Imagine 37.2 trillion cells ang kinahanglan niya nga may mga barikada pa na. Oo, kung pwede mo lang isa katikang abot dahil sa infection, himuon gina sa imong immune system. That's why kinahanglan mo mag-inom sang gitawag suplemento sang D3 Bio nga siyempre may kuana siya, may bugana sang lauric acid. And that lauric acid ginahimo sa lawas into monolaurin nga sarang makahatag sang gitawag additional military forces sa imo nga lawas para gwardyahan ang imo nga trillion cells. D3 Bio. Ako si Rico, isa ka radio announcer. Kung kaysa, nakagadulaan ako sa resistensya. Nagaluya ang ako pamatsak. Isa nga nakabulig sa akon, kamo ang D3 Bio with the VCO. Dadula ang ginabatsag sa lawas. D3 Bio. Ang D3 yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mamakal, sumaguti ka. Imagine trillion cells, ti inom gid D3 Bio adlaw-adlaw. Pagi sini, imo nga immune system cells, hindi hago. No? Hindi kapoy. Kag hindi dali magluya. Always sila nga prepared ang imo nga immune system sa kung ano man nga kaaway ang gusto manghalit diri. Amo nang sekreto kung palainom ka D3 Bio. Daw import gali ni Doc. Oh, import yan. Mag-import kaya. Your second immune system. So mayroon duha ka branches ang immune system, Doc Ramil, yung ginatawag innate immune system nga yara na daan, no, sa aton sugod sang kitag bundag sa kalibutan. So ikaduha nga branch ang imo nga immune system mo ning ginatawag adaptive immune system nga ginakompose. Gipang-train. Nga ginakompose ang mga specialized nga mga selula kaangay sa B cells, T cells, kag kinahanglan na din naton ma-expose sa mga mikrobyo bago mag-start ang defensive function sini nga adaptive immune system. So ginasuportuhan sang D3 Bio. Ang D3 Bio import immune system. Oo. So nagasupport ni siya sa sini nga mga siya nang import mo pasulod mo nga iban nga immune system. Oo. So labi na gid si monolaurin nga sa D3 Bio naga-act
assure immediate responder or extended innate immune system kag si vitamin D3 no nga may ara man sa kay D3 bio naga-train ini siya no sang imo nga specialized cells as long-term protection na Sir Kevin. Ang B cells kag T cells Doc Sam sila na ang naga-produce sang antibodies or immunoglobulin, mga protective proteins nga gina-release in response sa antigens nga ara nakapalibot sa mikrobyo. Kag ini nga mga antibodies amuna ang nagaangkla sa panit sang kagaw kag viruses para hindi sila kadikit sa aton nga mga body cells. Amuman ini ang nagalipong kag nagapiang sa ila para dasig sila kaunon sa mga soldado sang aton lawas. Well, in fact, Sir Kevin, ang mga kagaw kag viruses hindi tagid ni sila malikawan, no? Arig na sila. Part na sa aton kabuhi. Gagwa sulod lang na sila mo. So sakto na Dr. Ramil, part ini sila sang aton nga day-to-day living kay ang lawas ta amo ang pinakamasustansya nga puloy-an sang paborito gid sa kagaw. Paborito dapat labi na akong palakaong katamis. So dapat kondisyon permi ang imong immune system, no? Labi na expose ka permi sa mga polluted environment dasig magluya ang imong immune system sina. So that gives you more reason nga magtumargid sang D3 bio adlaw-adlaw para preparado ang imo lawas sa gira. Amo na rason ko nga aga pa inom na ko D3 bio ya para preparado na ni akon kan lawas sa gira. Ang mga kagaw kag viruses hindi na makita sang aton nga mata, no? Mabudlayan ta mag-identify kung sino ang kontra sang aton nga immune system. Gagwa sulod lang na sila. Kung naka D3 bio ka, may anti-parasitic ka na, tanan nga lugay da sa imong tiyan patay. May antifungal ka, tanan nga mga fungi nga pwede nga magsulod sa lawas, patay. May ara pagid antibacterial ka, may antiviral ka na. So tanan nga mikrobyo nga may lipid membrane kaya tunawon sang monolaurin nga makita lang gid sa D3 bio. D3 Bio Health News. D3 Bio. D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. Kakasang upok at sipon, kakasang tranggaso. D3 Bio ang suplemento ko. Bakterya ka virus, ubos sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo, alas 2:04 na sa hapon. And there you have it, mga maninoy kag maninay. Nabatian naton ang istorya ni Mutya sa aton drama Pinanid sang Gugma ukon The Pages of Love. Sige, ano ang reaksyon abe sa akon nga mga maninoy kag maninay dira after hearing the story of Mutya? Si Mutya man nagtuon gid hampang sang kalayo. Ginobra gid ang mga bagay nga hindi dapat pag-obrahon. Kita mo lang gid kundi na bisto. Hambal ta gani isang last Friday no, mga maninoy kag maninay kung matandaan nyo ang hamba ni Ihada Jenjen nga there is always consequences sa mga actions or mga mistake nga aton ginobra. Lagson gid sang sala ta nga ginobra. Regardless man madakpan kita or hindi, there is always a consequences. Di sa bahin ni Mamutya, nadakpan gid. Worst is, may ebidensya, nakita pa ang mga sala nga ginobra.
Amo gid siya nga always naton ginahambal diri no sa ton programa nga before you commit lifetime commitment do ka redundant how but before ka magsulod sa isa ka lifetime commitment siguraduhon mo gid anay isipon mo gid anay sang makapila ka beses kay budlay na nga magbalik budlay na nga i-rewind ang isa ka sitwasyon once you commit your life to another person, especially getting married, the bond of marriage. Amo na ang hambal balang in the first place kung ikaw you're having a confused emotions or mixed emotions between sa imong fiancé kag ex-boyfriend you ging call off mo anay ang wedding di ba lang manan mo na nga in the first place nakasala ka na before the wedding ginsige mo pagyapon and even after the wedding may natabo gyapon so ano tawag sa klase ka babayi di ba la dira pa lang daan balaan mo na draw the line ka na daan kung confused ka sa nabatsagan mo tani ginway mo ang mga bagay-bagay ginway mo sino ginman bala ang mas matimbang sino ang mas palangga ko ang akon fiancé or ang akon nga ex-boyfriend siguro sa part sang fiancé or sa part sang ex-boyfriend mo nga may mga residual feelings ka may mga unresolved issues ka sa iya before nasang nagbalik siya kumbaga na-ignite liwat ang feelings it's not about nga may deep feelings ikaw it's just that may na-ignite lang gid siguro mga wala na resolve nga issue or mga bagay lang gid sa inyo sang ex mo kumbaga yara ka pa sa possession of grabe ang nabatsyagan kumbaga nagapangibabaw ang ang emotions mo bala nga do hindi ka naka-think clearly your mind is clouded because of may mga things ka nga nagka-remember may mga emotions nga na rewind because nagbalik ang ex pero tani gimpaminsara nato no nga amo na akabudlay ang sitwasyon tani ko in the first place kung palangga mo pagali ex mo tani why gindayon ang kasal ginistorya ang ex syempre di ba do ka complicated na ang sitwasyon because amo na gani nagbusong si ma'am now the question remains kung sino ang tatay hindi ko dyan pag-istorya hey Sir Lawrence haba ni Sir Lawrence haba niya malaon na lang siya kuno para hindi makasala sa paghigugma sige Sir Lawrence sa may mga luyag i-advise, i-comment lang sa ton Facebook page ang K5 News FM Iloilo Digital o kung magtawag sa ton hotline na 0999-807-1909. Again, pwede gid ka mo makatawag sa ton hotline na 0999-807-1909. isa
isahon nato no hatag advice ang or basang inyo nga mga advice nga gabat man kita sang caller nga mga advice on air. Hambal ni Sir Edgar Badbadon wala na sa insakto nga paminsaron si Ma'am Allen. Dapat gin palabi niya gid ang ang fiancé. Grabe, akig-akig naman si Maninay Azon. Hamba ni Maninay Azon, talang i-tone down. Hamba na, deserve mo na sender hagin ubra mo. Dugang pa ni Sir Edgar Badbadon, ang haman niya, ang tukso ay nandyan lang yan. Pero ang control para tanggihan ang tukso ay nasa atin yan. Ay, bongga. Sakto gid sir no, mana every day of our life, ginatempt. May temptation everywhere. Sa aton lang na kung paano naton i-handle ang ginatawag nga temptation. Siyempre, especially if balaan mo nga ikaw ang engaged na sa isa ka tao, tapos ma-entertain ka pagid sang another person. Hamba ni Sir Arnel Abuniwan naman niya, good afternoon. Hindi ko ya mag-advise kay Mutya. Sabana ni Mutya ako. And I hope nga masulbarang imo nga problema. Pangamuyo na lang sa Ginoo nga buligan ikaw. I hope nga hindi ka magbalos kay Mutya. Ang Ginoo na lang ang nakahibalos sa iya. Sakto man si Sir Arnel, no? Hama na nga let the karma do its thing. Pabayi na lang da. Now, siguro sa agud nga ma-resolve ang issue kung sino gamanggid ang tatay sang bata, hulat-hulaton lang naton nga magwa kag ipa-DNA test. Ang hamba ni Sir ikaw na lang, hama na, hindi iyawan sa isa, dugangan niya pa. Ang muna gani hambal, Sir ikaw na lang, nga sa iban tingala nga ang iban single tubtub gyapon kaya may mga iban garida nga mga gadurubli ang girlfriend, gadurubli ang boyfriend, isa-isahon talang binlan taman ang iban. Mayong hapon kay Sir Benji Asturias, kay Ma'am Annalie Bahade, kay Sir Bernon Lozada, kay Sir Blanza Alcalanoy RG, sa aton nga mga taxi patrollers dira. Kay Maninay Azun Peneda, kag kay Ma'am Richelle Tuando. Good afternoon, Ged. Kay Sir Daryl Parcon of Fuerte. Good afternoon, Ged. Sa mga taga Duran, Dumalag, Capiz sa sitio Nabaye. Good afternoon sa mga taga Dumalag, Capiz dira, no? Kay Sir Edmar Dalanon, watching from El Nido, Palawan. Grabe, kaabot pa si Ihada dyan sa El Nido, Palawan ba? Good afternoon dira, no? Kay Sir Edmar Dalanon, sana makabalik ka sa sa El Nido, Palawan ba? Kay Maninay Winifreda Sarmiento, good afternoon, Ged. And of course, kung si Mama Richelle Tuando ba, torn between two lovers, di pala. Amo nang hamban naton nga isa lang gidya ang aton nga tagipusoon. We cannot love two person at the same time. Ibala, we need to let go ang isa. You need to let go ang isa or else you both lose the person. Now, the bottom line of the story is you lost your husband. Di ang pamangkot dira. The million-dollar question is, kaya ayhan panindigan sang ex mo nga si Alan ang bata if ever nga makigbulag ang imo nga husband. Again, sa luyag may i-advise kay Ma'am
Mutya, pwede gid ka mo magtawag o kung mag-text sa aton hotline 0999-807-1909. Again, pwede gid ka mo magtawag o kung mag-text sa aton hotline 0999-807-1909. Hambal ni Maninay Azona, love one is enough. Love two is too much. Love three is a poison that can kill a person. Amo naghambal nga dapat kung magpalangga kita isa lang. Stick to one lang. Hindi kita magpasobra because too much love will kill you. Sige, do alang-alang ha, do wala pa kita sang caller subong hapon. Before that, si ihata dyan na lang ang mahatag advice. First siguro sa mahatag ta kay Ma'am Mutya. Again, no, ang hamba naton nga amuna na ang konsekwensya sang sala nga imo nga ginobra. Imagine you lied, may natabo pa sa inyo few days before the wedding. Siguro ang mahambata lang kay Ma'am Mutya is you need to accept the consequences of your actions and face whatever ang mga bagay nga mag-abot sa imo in the future. Amo lang na apektado ikaw, kag kung apektado ikaw, apektado man ang baby na imo ginadala. Kay Sir Derek naman, ang husband no, ni Ma'am Mutya, ang mahambata lang siguro nga very valid ang reaction, ang nanging reaction sa situation. Siguro if maghambal ka nga magbulagay, maintindihan naton siguro because of amo na to ang natabo. Pero it's your choice man sigyapon if you forgive your wife and ipa-DNA ang bata to make sure kung sinugin man ang tatay. And there, take it from, or from there, amo na pag-decide mo kung kaya mo patawaron ang imong wife o kung just have to end things. And kumbaga, nag-exist naman ang ginatawag nga co-parenting. Na for the sake of the kid, for the sake of the baby, amo na lang gid na inyong relationship nga duwa. Siguro lesson learned man sa tanan nga nagapamati sa aton na dapat kung magsulod kita sa isa ka seryoso nga relationship, like especially marriage, i-make sure tagid nga ang aton nga pagpalangga bilog kag tampad para sa aton future partners, hindi nga may kahati sanda. Kumbaga siguraduhon ta nga bilog mo nga pagpalangga ihatag nga hindi nga may mga holdbacks ka pa bala nga ay palangga ko pa akon ex, palangga ko pa akon nga or may palangga pa ako nga iban pero willing ako nga magrisgo. Mga such things bala nga ibutang mo sa ital-ital ang sitwasyon. Kay there is someone nga or ang partner mo palangga ikaw fully or palangga ka totally, tapos ikaw gali may kahati or siya gali ang may kahati sa pagpalangga mo.
dapat before magsulod sa ginatawag nga marriage, dapat sigurado gid, like 100% nga sigurado. Hindi lang isa, hindi lang kaduha, hindi lang katatlo, but isipan gid sang makapulo ka beses or more. Kay once nga nagsulod ka na sa ginatawag na marriage, butlay na gid niya mag-back out. Kaya mabilin lang kay Ma'am Mutya is, amo lang na, face the consequences of your actions. And lesson learned naman sa imo sa ulihi. Padakuan na lang ang bata. Kag dapat mabalaan gid kung sino gid man bala ang matuod-tuod nga amay. And there you have it, mga maninoy kag maninay, ang istorya ni Mamutya sa aton drama pinanid sang gugma, Ukon, The Pages of Love. Padayon lang sa pagpamati diri sa K5 News FM Iloilo. But before that, ginatamyo ta lang si Ma'am Etelen Audka. Good afternoon, Ged. Kag tanan-tanan nga nagapamati si K5 News FM Iloilo. Good afternoon man sa aton mga K5 taxi patrollers. Kay Ma'am Ernie Cabalina. Ay, mahina ako na ito nga voice. Sige. Thank you, Ged, kay Ma'am Ernie Cabanila. And of course, ginatamyo talang man sang maayong hapon si Sir Arnel Abuniwan kag ang RR Electronics Repair Shop sa Barangay De Vera, Sara, Iloilo. Kag sa tanan nga nagupod sa aton subong nga hapon, thank you so much, Ged. Mga maninoy kag maninay, no, hindi malipat nga magbaka sa mga produkto de kalidad ni Dr. Emil Uy nga mabaka sa klinika di Alternativa Medicina and Wellness Center. Ang Power Trio una dadara ang D3 Bio nga sara makapatap na sa mga viral and bacterial infections. Kung kamo ang always ginahilanat, nagabalik-balik ang ubo, sipon kag trangkaso, mag D3 Bio. Yaraman ang Mighty C, ang mas ginpabaskog nga alkaline base nga vitamin C, and of course ang DTX 500 nga sarang makatap na sa mga major nga mga balatian kaangay lamang sang diabetes, lung problems kag iban pa. Kag sa always man nga nakatutok sa K5 News FM Iloilo, bantay ka mo, no? Basi ka mo na ang madakpan sa K5 News FM Iloilo team nga wala nagaliso-liso sang radyo from sign on to sign off. Kamo ang may tsansa nga magdaog sang isa ka DTX Coffee Mix or isa ka box sang DTX Coffee Mix. Gani padayon lang sa pagtutok dire sa K5 News FM Iloilo, mga maninoy kag maninay. Way na kita sang oras kag tiyempo, mga maninoy kag maninay, kita ay naman kita sa Friday. Same time, same station, same program. Standby kay magasunod na ang programa ni Macho Colette nga Afternoon Drive. Kag sa kag kaupod sa technical site si K5 Lawrence Espeja Suliman. Ako naman ang inyo nga ihada Jenjen para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko. Kag kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita, K5 News FM. Secret Memories. K5 Music.